Mayong agagid sa tuwad mga abyan kaga manigugma. Salamat luwat sa Ginoo sa nga isang dakong oportunidad nga mangin ato naman sa ato nga pag pamalandong sang pulong sa Ginoo. Dirigya po sa tuwad nga program ang Morning Devotion. Kuala, salamat gid sa nga kayo sa Ginoo. Salamat man sa nga mga pangamuyo sa inyong mga prayers for our health condition. Kaga sa mga biyan nga padayon nga nagabisita kaga nagapangamuyo mga pastors nga upod naton kahapon. Kaga salamat gid sining aga nga sa liwat maka tuon na magkita sang pulong sa Ginoo. Kaga dalayaw ni Ginoo nga padayon ta makahimo sa ato pagpamalandong sang iya mga pulong. Ang aton nga text are diri sa Philippians chapter 1 and verse 27. Kaya ang pulong si Ginoo nagasiling. Whatever happens, as citizens of heaven, live in a manner worthy of the gospel of Christ. Then whether I come and see you or only hear about you in my absence, I will know that you stand firm in one spirit, striving together with one accord for the faith of the gospel. Kabay pa nga Ginoo magpasang pulong at tuntunan sa sigit nga daga magpangamuyo kita. Langit noon kaga bala namon nga amay dalayang ikaw sa amon gid nga pagtuon sang pulong ni mo siya adlaw. We praise you, Father, for a good night rest, a brand new day na gihatag mo sa amon. We praise you, Father, because si mga protection sang kada isa. Kaya takos ikaw ang tagaan sa among pagdayaw. Lord, we ask nga ikaw magpatawad sa mga paglapas imo namon si mutubangan namay. And make us, Father, worthy sa pagpalapit sa imong presensya sa siging adlaw. Ikaw ginamagabulig sa amon diri sa Pilipinas. Ikaw magabigupot sa amon namay. Kaya sa amon mga kaupdanan ng mga OFW, sila nga pagpahuway after sing amon nga program, ikaw maghatag sang pag-restore sila kusog sa mga lawas physically. Iban Ginoo bago lang katapos lang ang trabaho. Iban Ginoo ga panyapon. Kabay pang ikaw gid magapigupod Ginoo sila. Ubli kami Ginoo sige nga aga sa magaton kami sang pulong nimo. Amon gid ginapangamuyo ang imo nga pagpakamayo sa matanan. Open our hearts and our mind as we ponder upon your word today. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Ang atuntunan sining aga, very common para sa aton. Kaga ang title sa itong mensahe, Attitudes. Kamusta ang aton mga attitude? Ato ano ang aton nga attitude in the midst of pandemic, trials, bad circumstances that we have, difficulties that we have, ano ang aton attitude pag-abot sa mga problema sa aton tagsa ka mga kabuhi? Charles Swindoll, naghambal siya pag-isis ang article niya ginsulat, and he said, "We cannot change our past. We cannot change the fact that people will act in a certain way." Kinami sa iyang statement. Hindi na naton maliwat ang mga nagliligad, ang mga naglatabo na sanguna, o nakahapon, di naton nimo maliwat. We cannot change the fact that people will act in a certain way. And he continue, siya statement, we cannot change sa mga butang hindi naton masarangan nga kontrolon. But he said, the only thing we can do is play on the one thing we have or one string we have. In that string is our attitude. Pag-abot sa problema, ano ang aton attitude? Pag-abot sa mga balatian, ano ang aton attitude? Pag-abot sa mga kabudlayan, ano ang aton attitude? Attitudes are the quiet judgment that shape your life. Nga dirinigin na
himo pagid sang Ginoo kung paano matagaan kag mahimo pagid sa manginami ang aton tagsa ka mga buhi. That's why the Apostle Paul wrote from a prison cell dito sa Rome, and he said in Philippians chapter 1 and verse 27, "Above all, you must live as citizens of heaven, conducting yourselves in a manner worthy of the good news about Christ. Then, whether I come and see you again or only hear about you, I will know that you are standing together with one spirit and one purpose, fighting together for the faith which is the good news." Every day, manutis naton nga kadamo sa mga challenges sa imo kabuhi kag sa akon kabuhi. I know that ang advance ato subugatubang sa mga challenges sa kabuhi. And maybe you are now nag-experience sa kasubong sa mga kabudlayan sa mga kabuhi. Listen sa ginambas ang pulong sa Ginoo. Every day, you have a choice to give in to the negative voices that surround you, or to live in such a way that you are credited to the message of Christ. Abyan, bisan pa nga nakasugata kita sa madamo nga mapagtilaw, or even you encounter sa pinakabudlay nga kintangan sa mga buhi, trials of life, you can choose to have an attitude like Paul. Anong attitude ni Pablo sa tubang siya sa mga kabudlayan? Study the life of Jesus. He is the ultimate example of how to live in this fallen world. Ngamunga nga ato kiblal tuloko, no? Subong damo ta sa mga quote-unquote siling naton kasi siling sa iban bago nga mga principles, no? Halin pa sang una sa kabuhi ni Jesus Christ. When you look at Jesus, when you study the life of Jesus, He is the ultimate example of how to live in a fallen world while maintaining a mindset focused on ultimate purpose. What is our ultimate purpose? To glorify God. What's our ultimate goal? To be like Jesus. Even in the midst of trials, in the midst of dynamic among circumstances, difficulties, hardships in life, make Jesus as your example. Kung paano aton mamintinar ang aton kogalingon, ang aton nga mindset, ma-focus naton sa aton nga ultimate purpose to glorify God sa aton kabuhi. You have been discouraged? Maybe? Discouraged ka? Maybe, basta kasubong adlaw depressed? Because you can't control the negative actions sa mga tao, kag especially sa mga tao nga lapit gid sa imo, people close to you. Maybe nagabatsagan mo na ini karon nga mga kasigkamtangan abyan. When people were you down, check your thoughts and ask sa kay Ginoong Jesus the inner peace. Remember, if there is no peace on earth, there is peace in Jesus. Abyan kagutod sa Ginoo. Check ang imo nga kogalingon sing adlaw. Ang mga problema naton utod, ang mga trials naton utod, hindi na madula kung magpaydalong ka sang hindi nami nga balatsyago na sa himo ka sa di maayo nga nilipat ka nga ang Ginoo gani gatubang man sa kabudlayan. In Jesus Christ gatubang man sa kasakitan for you and for me. Therefore, utod, fix your thoughts on what is true, what is honorable and right
and pure and lovely and admirable. Keep putting into practice all you learned and receive from God. Ang yambasang pulong sun, I will close in a passage. Philippians chapter 4, verse 8 and verse 9. Abyan, samdag ba mati kasang pulong sa Ginoo? Dumdumay ni nga passage. Philippians chapter 4, verse 8 and verse 9. And now, their brothers and sisters, one final thing. Fix your thoughts on what is true and honorable and right and pure and lovely and admirable. Think about things that are excellent and worthy of praise. Keep putting into practice all you learned and received from me, from Paul. Everything you heard from Paul or from me and saw me doing, then the God of peace will be with you. In the midst of our trials, in the midst of our difficulties, in the midst of that shameful nga circumstances in abot si mokabuhi, imitate Paul. Tulukang pulong sa Dios. Fix your thoughts on what is true, honorable, right, and pure. Remember, wala ka nag-isahanon abyan. Hindi ka nag-iisa sa problema, sa kabudlayan, inatubang ni mo karon. Ari ang Dios. Ari sa Apostle Paul, nagpakita sa ton sa kamaturan, then the God of peace will be with you. Payuon nato ng bulig si Ginoo. Payuon nato ng bulig sa blaan ng Espiritu. Instead nga maghimuta sa mga bagay nga dili ka paymaya sa Dios. Usually kita nga mga lalaki pag may problema, ang aton ginakadtuan ang ilimnon, ang drugs, hindi nakabulig sa ato na byan. Nagadugang pang problema mo sana. But rather, pag-abot sa iyong sitwasyon nga tuman kabudlay, kagtama ka, nakasakit nga balatsyagon, palapit ka sa Ginoo. What Jesus said, sila niya, come unto me. Kari ka mo sa akon. Kamutanan na ginabudlayan kay ginabugatan, kay papawayon ko ikaw. Hindi nga physical rest, hindi lang dira, but spiritual rest. Maybe you are depressed. Maybe you have the budlay-budlay situation today. Palapit ka si Ginoo byan. And to have a godly attitude in the midst of challenges, come to Jesus and ask sa Ginoo, ask the Holy Spirit to guide you, to help you, to teach you, to comfort you, and God will give you strength to have a godly attitude in the midst of challenges. I hope and pray ganing pulong si Ginoo byan, maghatag sa encouragement si mo, maghatag sa challenge si mo siya lang. And Paul said in Philippians chapter 2 verse 14, do everything without complaining and arguing. Ano ato nakit-an ng leksyon sing aga? Ang lesson amo ini. Ano ang aton attitude pag-abot sa mga kabudlayan? What's your attitude in the midst of trials, in the midst of difficulties, in the midst of hardship? What is your attitude? How you respond to the trials? How you respond to the circumstances nga di mayo para sa imo? Kung aton sa nga i-respond, isa ato lang ko galingon nga balatsyagon, sa ato lang ko galingon nga nahuna, mahimo ka sa mga butang nga hindi makapaymaya sa Dios. Respond it by God's love and strength. Payo asa Ginoo abyan. I know
may iban sa atong karon nga nagaproblema. Hindi lang ako, hindi lang ikaw, damo kita nga tubang sa makabudlayan sa atong kabuhi. Remember, our ultimate purpose is to glorify God. Do you think? Gihatag Ginoo sa problema, di ato masarangan? No. Kung naghatag si mo sa problema, He knows nga kaya mo na abyan. Don't give up. Don't be discouraged. Fix your thoughts on the things nga makapahimaya sa Ginoo, nga makahatag pagdayaw sa Ginoo. That's our ultimate purpose. Our ultimate goal as followers of Jesus is to be like Jesus. Look at Jesus. Ang imo bala ginaatubang karon nga mga kabudlayan, ang aton bala tubang karon nga mga problema, makatupong ayhan sa gini sa kabudlayan ni Jesus Christ? Pag-antos niya? He said, yes. Malabawan bala nimo ang mga pag-antos sa Jesus para sa imo? Ano yung mga respond? Pagkatapos batian ang pulong sa Ginoo sing aga. Kabay pang yung mga respond na biyan, that you will come to Him. Palapit sa Ginoo. If you are depressed, if you are discouraged, kung ikaw nagluya, ka nagbugnos, pag-alagad mo si Ginoo, ari nag-remind sa itong pulong si Ginoo. What is our attitude? Pagkatubang sa mga kabudlayan. Come to Jesus today and ask forgiveness. Sinangaton nga attitude. Abyan, salamat git siwa papigupod sa aton sa sigid nga agas pagtuon sang pulong sa Ginoo. Padahan sa gihapon kung nagapangagda si Mabyan. In response to the word of God, balik ka si Ginoo. Kilalaha sa iyo mga Diyos ka personal nga man lumas. Isilini mo sa pagulingaw sa aga Ginoo, patawara ako sa masalanan. Ginatuhan ako ni ikaw, nga akong Diyos kag personal, nga maluluwas. Sa ngalan ni Ginoong Jesus, kabay pa. Abyan, come to Jesus and be healed and be free from depression, discouragement, and trials that we have. Kabay pa abyan, himunin mo na desisyon sa sinadlaw. Madamog niya salamat. Sa gihapon, padayon ko na pangabay si mo, buligi ako abyan sa pagpalapnag sa Ebanghelyo sang pulong sa Ginoo. Pag-share si programa si mo abyan, agud sila man. Makibalo ka makatuon sang pulong sa Ginoo. Ini mo abyan, tagalaga si Ginoo, Pastor Johnny ng Nagasiling. Ang Ginoo, magapakamay si mo, sinigin nilang.